Sa mga ginikanan sini, hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka Paradio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalagkuhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Papangkaron, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiyon nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Arging!
gintampa mo ako? Aki ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe, Sorry pero I love you. Promise. kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe, Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugmo. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan, amo na lang ang kalipay ko sang nagwa si Abi sa ilagate. Apang daw tinakluban man ako sang langit, sang ginhambal niya sa akon nga madali na lang siya mapatay. Tungod may balatian siya nga acute leukemia. Sa pagpadayon ko pagid, Ted, I'm sorry. apa nga nga wala mo'y naginsugid sa akon sang una, Abi. Ha? Bangod hindi ako maluyag. Nga kaluyaan mo ako, Ted. Pareho sang pagkaluoy mo subong sa akon. Hindi ako maluyag. Nga pareho ka man sa mga friends ko. Hindi ako makakaon sang gusto ko nga kaunon. Tungod ginadilian nila ako. Kung magwa kami, kulang na lang kuguson nila ako. Agud nga hindi ako makapuyan. Nagabantay sila sa akon. Nga daw pareho ba lang nagahulat sila kung saan ako malipong. Ginapaandaman nila ako sang sakit ko. Pero ikaw, sang nakaupod ko ikaw, ang tanan nga gusto ko, makaon ko. Pati paganing hindi ko gusto kaunon eh. Ang balot. Yak! Abi? Makabatas ka pa magkadlaw sa sitwasyon mo nga inisubong? Ted, wala na ako sang labot sa kabuhi ko. Ang gusto ko lang matabo, nga halungan mo ang kabuhi mo. Bah, anong natabo sa imo, Teddy? Lo sa sumbi ka, haw? Sino nag-uyat sang pulo mo nga nagisi ini? Kunay. Binin lang ina na yan. Abi na, kay tahion ko. Hindi na lang, nay. Tahion ko gani, ina. Nasilingan nga hindi na lang, pro. Ba, Teddy? Sorry niya, sorry. Bay, na anong tao nga tuman? Hindi siya makibalo magpanahi. Pero hindi siya maluyag nga tahion kong polo niya. Pero nga nagising uniform niya, haw? Ay, Chodora! Dala din polo mo! Kaya wala kasing isok-sok, buwas!
Hindi. Hindi ko mabaton nga mapatay na si Abi. Hindi ko na mabaton. Nagkapalamugnaw ako. Kadaw sa nagkapalanginit man. Hala. Basi kung ma-COVID na ako sini. Kung mataboy na, ano na lang galing mabilin sa akon? Ining pulo ko nga gisiyo. Kiginahawiran pirmi ni Abi. Abi nga ikaw pa. Nga ikaw pa. Nga. Oh, ba? May nagkapanuktok. Si tatay na, kay man mahinay. Kung matudong ang panuktok, si nanay eh. Oh, ba? Si tatay gini. Nagpungkos sa tupad ko. Do talagsa ko na lang ikaw mahambal sa seryoso. Sugod sa magsoltero ka. Nakahibalo ako nga masarangan mo ina. Maisog ka. Pero nang silang nagliligat ng mga edad daw doon na sa tuman ko nga may problema ka nga daw hindi mo gid masarangan. Daw ano gid tabugat sina anak haw? Gusto mo ba lang nga mabuligan ko ikaw? Ha? Day, may nabatsagan ako nga kasakit sa sulod sa nga kundugan. Hindi ako makangop kung ano ini. Apang masakit kayo, tay. Anak, mga luha ina nga nasupot sa dugan mo. Kung nagasakit, ihibi mo. Anak, hindi pagkalinti nga ari lang ako. Ha? Handa ako nga magbulig sa iyo. Hindi ka bala magpanyapon? Wala pa ko ginagutom na eh. Karoon lang kumakaon na. Sige. Salamat. Wala na ako pagpilitan ng makaon. Si Abi. Ano ay ang kinabuhat niya, subong? Ano? Bisan si nanay kay si tatay, nakasat-ong sang ginabatyag ko. Apang dako lang nga akong pagpasalamat, tugon na intindihan nila ako. Sa pagpadayon ko pagid. Kamusta na yan si Abi subong? Madumduman ko pa. Ang malipayo naman yung mga tinion nga nagaupod kami. Naghinulsol ka ba lang na nakilala mo ako? Wala ah. Mas nagahinulsul ako nga wala ko nagpati nga matabo ang nagakatabo subong. Nga wala ko nagpati nga isa ka adlaw. Maabot ang isa ka abi sa kabuhi ko. Nanugon ako. Bangon ilisipon na lang ang tion para sa atong gaduwa. Kung tani, mabalik ko lang ang oras. Pero hindi ko na mabalik ang oras sa adlaw. Naginbutong mo ako halin sa taytay. San mo gusto ibalik ang oras, how? Siguro mga 5 years earlier pa. Kapag itawag ko ikaw sa panahon ngayon, ha? 5 years earlier? Diin bala ako sang panahon nga inaaman? Aha! Sa panahon nga ina, masami ako nga naga-standby. Kami ni Harry, ang best friend ko. Masami kami nga naga-standby sa kantin. Kag didto gid kami nagatambay ayon sa may mga baligya nga kalanunon.
Pasaway ka manggali sa high school ka? Pero hindi pala siling mo. Hmm? Mag-aayo pa si Angel sa balatian niya. Oo. Di kundi pwede ka man mag-aayo eh. Hindi pala doktor man ang daddy mo. Kag magaranon pa ka mo. Ted, may isugid bala ko sa imo. Nadumduman mo bala ang ginsugid ko sa imo nga story? Hmm? Ato balang parte sa isa ka lalaki nga napatay. Bangod gintunto siya sa iya nga girlfriend. Ah, iya. Nadumduman ko. Ako ato, Ted. Ako ang girlfriend niya. Ano? Sang una, ako ang klase sang babae nga flirt, bitch, brat. I mean, super bitch gid gani. Inang pareho bala kay Lindy? Amo ina nga klase sang babae ako sang una. Gani sang makita ako si Lindy, nabasa ko siya. Pero wala ko ina ginapabugal ha. Apang amo ako sina nga babae sadto. Hindi na kinanglan nga depensahan mong kaugalingon mo. Tudula ko pa ikaw makilala sadto eh. Ginasiling ko lang ina para makahibalo ka kung ano ako. Si Jeffrey ang iya ngalan. Mabuot siya. Sobra gid gani kabuot eh. Kaginpalangga niya ako sang wala sang tupong. Wala gani ako makahibalo eh. Kung saano ko siya nangin boyfriend. Pero abi mo, ako ang grabe luyag sa iya. Tungod gwapo siya eh. Kag ako ang iya una nangin girlfriend. Kag sang una, ako man ang iya nga first kiss, first love, kag first sa tanan. Nagpangako ako sa iya. Ginpalaom ko siya. Apang gusto ko nagali nga bulagan siya. Ugaling. Wala ako sang makita nga rason. Gani naghimo ako sang paagi. Naghimo ako sang paagi. Agud nga masakitan siya sang lubos. Apang sang uli, nagahimo man siya sang paagi. Agud nga magbalikay kami. Amo sina niya ako kamahal. Kag nag-abot ang tion, naginhatagan ko siya sang isa pa ka tsansa. Apang nagaduha-duha siya. Ayhan, hindi ko lang gusto nga maghibi siya perme. Pero naisipan ko man nga kung magbalikay pa kami, masakitan ko lang siya liwat. Hindi ako bagay sa iya paghigugma. Apang nahangpan iya ako. Bisan hayag ko na siya nga ginatunto. Kag samtion ni ato, na-diagnose ako sang leukemia. Gindala ako ni Daddy sa US para ipabulong. Within 6 months, nga in and out ako sa ospital. Kag sa amo sa tungation, nabalitaan ko nga napatay si Jeffrey. Kag ang tanan, ako ang ginabasol nila. Amoy na ko na ang gindi-activate ko ang akon nga Facebook. Kag amoy ng rason nga hasta subong wala ako sang Facebook. Kanugon sa iya. Gani sa nakita ko ikaw nga buot maglumpat sa Taytay. Daw sa nakita ko siya sa imo, Ted. Wala ako makahibalo sa imuon ko. Wala ako makahibalo kung paano ako makabawi kay Jeffrey. Ako ang ginabasol sang tanan. Apang kinahanglan, napabakuron kong akon kaugalingon para sa imo. Para kay Angela. Para sa akon mga sala.
Ginakaon ako sa akong guilt, Ed. Ako ang rason. Kung nga ang napatay si Jeffrey, ako. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, naging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Boom Boom. Nakahim